Sa Maayon, Capiz, Duha ka bata nalumos sa suba samtang sa Dumangas, Iloilo, 14 anyos nga dalagita patay man matapos nalumos sa baybay. Si John Sala nakatutok. Patay nga sa kapito katuig kag 6 katuig nga bata matapos malumos sa suba sa sitio proper barangay Tuburan, Maayon, Capiz kahapon sang aga. Suno sa Maayon, Capiz, PNP nagapaligot sa suba ang duha ka bata upod ang ila pamilya sang gulpya dalang ang ginanod sang mabaskog nga daludo sang tubig. Wala gilayon ma-rescue ang duha. Samtang patay man na 14 anyos nga babae matapos malumos sa dagat kahapon sa aga sa sitio Punta Palaw, barangay Bantod Fabrika, Dumangas, Iloilo. Suno sa Dumangas Police Station nagapaligo ang babayo po ng iya mga tiya kag pakaisa. Naglangoy ang biktima sa madalom nga porsyon sang dagat kag nakita na lang nga nagapakayo na sang tabang. So ining mga parinti ang upod niya, nagtingwa man tani nga i-rescue apang bangod sang mabaskog nga current sang tubig, wala ini nahimo nga puligan siya. Naibaloan nga fiesta sa mga lugar kag didto man ginpili sang pamilya nga magsaulog sang San Juan de Bautista sa piyak sang pagdumili sa awtoridad. Samtang sunod sa Police Regional Office 6 matawhay ang pagsaulog sang Kapiyestahan ni San Juan de Bautista kahapon sa bilog nga Western Visayas. Ang pagselebrar naton sang fiesta ni San Juan sa bumatuig nangin malinaw kag matawhay with no major incident na natabo sa bilog nga rehiyon sa Western Visayas. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.